What is up mga katibon? In today's video, yari tadi karon sa Bohol para ma-experience ang island hopping and countryside tour. Malantaw ta diri sa mga dolphin, pawikan, ma-chill-chill sa Virgin Island, makadto sa Chocolate Hills, mag-relax kag syempre maka-on-e na tour. Tiyan mo na ito mga katibo, no? This is our first whole day diri sa Panglao, Bohol. Kag nag-decide kami nga mag-island hopping kami. Bali, ginahambalan kami nga maging ready na kami around 5:30 a.m. Kag dapat by 6, ari na kami diri sa beach sang Alona. The reason why, kay para makalantaw pa kami sang dolphin. Kaya ang mga dolphin, kuno gagwa lang mga around 6 to 6:30 a.m. So, syempre, biskan kapoy pa kami sa biyahe, no? Nagbugtaw gi kami aga. Kay para maglantaw sa mga dolphin. Kay amugin niya siyang amon nga gina-look forward nga makita, no? Kag-ara na sila mga katibo, no? Tanawa man sila bala. Though grabe, gidya ka majestic makita ang mga dolphin nga guupod sa mga baruto lang wilangoy. Doon na sa jahan gi kuya, as in. Doon nagbalik ko sa pagkabata mo. And after mga 30 to 45 minutes nga tanawa isang dolphin, nagkadto na kami dayon sa Balikasag Island. So from dolphin watching, going to Balikasag Island, siguro mga 20 minutes Ang nami diri sa Balikasag Island, no, kay pwede ka man di ka tambay-tambay, kay may mga katiges di sila. Kag kung wala ka dala pagkaon, may ara man sila pagkaon nga gina-serve, no. Pero ang highlight diya sang Balikasag Island, no, is mag-snorkeling ka mo. Kay may mga turtles na da, tapos mga isda bala nga dagmo haw. So yari na, nag-arkila na kami sang bangka, no, tag 300 ni gurong amo narkila nalipat nako. Pero basta, this is a must try whenever you're gonna be here in Balikasag Island. Araw, tanawa nyo man bala, mabidyo-bidyo ko na sa akong lawas, kagyari na ang video sa mga gagmay nga isda ho. None. Grabe. As in mga katibon, damo-damo sila mo kagyara ho ang turtle. May lang gani, kinakakita pa kami, nalipay gig kami. So pagkatapos to, naghimos na kami no kay makadto na ta sa Virgin Island. So along the way sa Virgin Island, nag-request kami na kung pwede tani, makapangwa sila swaki o kon si urchins bala. So syempre, ang aton nga mga boatman, grabe gadya ka hospitable, kaging kwaan gi kami nila ya. Hindi lang niya isa ka balde, no, kundi duwa gadya ho, pauperte. Ara ba, ginbuksan pa nila, hindi man ginamo na katambok, no, pero okay na, nanamian na kami kay gin, ano, ginila, gin-grant ginila ang amon niya request. So yari na ta sa, ano, sa Virgin Island, kag syempre, mapalupad na mata drone, kag tanawa man bala kung ano kadamo sang bangka, diri mga katipo, no. Kag actually subong, duwala ka na maging mayo himuon diri sa Virgin Islands, kundi maligo-ligo kag magtambay-tambay. Before ang Virgin Island, may ari na din sila sang ano, sang mga luto-luto, gabligya mga pagkaon, asal mga hotdog kang mga isda. At wala nga nag-viral nga perte katako sa ilang nga balairan bala. So after to ko no, hambal sang mga ano diri sa mga lokal diri. Pagkatapos to, ginpangwa na di sila. So ang only attraction is amo na lang niho magpa-picture diri sa Welcome to Virgin Island. So syempre, hindi man kami magpaulihi. Nagpa-picture man kami. Natura. So pagkatapos to, it's time to eat na. So ari aton nga sud ano, may ara ta sang ano, sang seaweeds. May ara ta sang itlog kag may ara ta sang hotdog. Nagdala na lang kami dahil pagkaon na. Nagluto na lang kami sa amon nga Airbnb para makasave money. Di bala, di bala. So doon nagtatapos ang ating island hopping. And day 2, countryside tour naman tayo mga katipo na. So first stop, ang perte kasikat nga man-made forest. So syempre, kung nyari ka di sa man-made forest, no, hindi kiniya pwede nga hindi magpa-picture. So samtang damo gainagi, mahulat-hulat na anay kag kung medyo tauhay na, yara na ho. Magpa-picture-picture na sila. Hindi ka dyan pwede nga wala picture-picture kung ari ka diri sa ano mo, sa man-made forest mo. Ang kanami lang kay ginapapicturan, ginasa kadamaan nga tao. So sa layo pa lang niya, may warning sign na yan nga, please slow down kay lapit ka na diri sa ano, sa man-made forest.
So yari, yeah, nanakad, to naman na sa Chocolate Hills, no? Kag puwerte gidi ang Chocolate Hills, ya. Puwerte ka init, kag puwerte ka damo sang tao, diri. Pero sige lang, sulit man kaayo, ah. Especially kung wala ka pa di ka kadto, no? Kaya pag kadto mo ya sa babaw-babaw, gidya, makita mo gidya ang tanan ng mga Chocolate Hills, ya. Actually, kanami gisaya tanawon. Kaya kung madumduman mo, sa una, sang elementary ka pa lang, sa picture mo lang niya makita ang mga Chocolate Hills ya, kung ano sila ya ka perfect. And after ta sa Chocolate Hills, no, yari ta dere sa Bohol Tarsier Conservation Area. Siyempre, hindi man ni pwede nga hindi ni pagkadto ano, kay masamag hambal kaya Bohol ya. Hindi lang ya Chocolate Hills ang sikat dere, kundi ang mga tarsier. So isa sa mga dapat mo tandaan once magkadto ka sa may mga tarsier nga lugar, no, dapat hindi ka gid mayo magahod kag magpicture-picture ka, wala flash para hindi sila maano madisturbo bala. And after sa tarsier, syempre makinaon na naman ta. So nga mo nga ginkadtoan, no, ang Bohol Bee Farm. Supposedly Malubok River Cross kami. Pero perte gid ka damo sang tao. So dire na lang kami nagkadto sa Bohol Bee Farm. Pero okay lang, kay mapasarap tiya kaon niya. So nga, mo nga gin-order dere is ang buffet style. May ara na sila sang sabaw nga seafood, may ara manok, may ara ribs, may ara sang isda, and many more. Sulit na kayo ah, kay kapaayaw ka man kaon, kag mga manamit na dilang ilay ang aluto, ya. Te, amon na to mga katibon ah. Thank you gitsin nyo nga pagtanaw, kag see you na naman buwas. Bye-bye!